Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is October 1, 2025, Miyerkules kadlaw. Death toll sa mga napatay sa linog sa Cebu, nagdangat na si 69. 4th kag 5th floor sa Cadiz City District Hospital, ginpabakante bangod sa mga cracks. Bangkay sang bata nga babae ginaligar ginimuslan na sapuan. Bagyo nga Paulo nagsunod na sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa good vibes, subong na nga hapon, magasugod ang Mascara Festival 2025. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, matapos ang linog, may bagyo naman. Bagyo nga Paulo, ara na sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. As of 8 a.m. subong nga Miyerkules, ang low pressure area sa east ng Catanduanes nangin isa ka bagyo kag gitawag nga bagyo nga Paulo. Tigayon ini nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility. As of 2 p.m., yari na ini sa 695 kilometers east sa southeastern Luzon, kag may kabaskogon nga 55 kilometers per hour, kag may pagmadlos nga 25 kilometers per hour. Si Paulo ang hindi pa direkta nga mag-aapekto sa pungsod sa masunod nga 24 oras suno sa pag-asa. Mahimo ini maglandfall sa Isabela o kon Aurora, Biyernes ang aga o kon hapon. Pwede magpanaog ang rota sang bagyo kung may high pressure area sa ibabaw sini. Sa Sabado, ginapaabot naman nga magagawa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Signal number 3 ang mahimo pinakamabaskog nga wind signal nga dalon sini antes maglandfall. Sa number 9, tubtub sa karon wala pa sang opisyal nga komunikasyon gikan sa national government kun bala ihud anay ang Panay Guimaras Negros Bridge nga project. Inisuno sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagalaom nga magadayon sa gihapon ang proyekto. Sang Setyembre, nagwa ang balita nga si South Korean President Lee Jae-myung ang nagmando sa suspension sa pag-finance ang proyekto nga nagatuyo sa pagpatukod sang modular bridges sa pungsod nga ang funding gikan sa Economic Development Cooperation Fund sang Korea. Pero ang Department of Finance ang nagpayag nga sadto ang Pilipinas wala sang loan gikan sa South Korea nga ang tuyo para sa pag-fund sa mga taytay. Sunod sa DOF, ang 28 billion pesos nga Rural Modular Bridge Project sa karon ang ginapropose para sa financing sa gobyerno sang France kag hindi sa South Korea. Una nga na-report nga gin-suspend ni Lee ang funding matapos ang Korean finance officials ang nagpaandam nga ang project yara sang weak feasibility kag high corruption risk. Sunod sa DOF, angot sa 28 billion nga official development assistance o kun ODA loan sa tunga sang South Korea kag sang Pilipinas, ang Department of Finance categorically nag-clarify nga wala sang kasubong nga loan nga naga-exist. With regards to the Panay Negros Bridge, there's really no official communication from national government that said project will be put on hold. No? So there is hope, no? And I'm still confident that it will push through. We don't know. The question now is when it will start, no? I think it will still materialize because there's no official word that it has been cancelled. Sa number 8, sa pinakaunang nga tion, ang sales sa Negros Trade Fair nagdangat sa sobra sa 150 million pesos. Sa report nga gin-release sa media, ang 39th Negros Trade Fair nga ginpatigayon sa tong September 23 to 28, 2025 sa SMX Convention Center sa SM Aura Premier, yara sa 54.5 million pesos ang spot sales, kag yara naman sa 97 million pesos ang nabook nga business to business o kon B2B transactions. Ang anom kaadlaw nga kahiwatan ay nagaangkon sang 41,000 ka mga visitors. Tigayon nga nakahatag sang 2-man nga economic, social kag environmental impact
ang ginakabig longest-running provincial trade fair para sa Negros Island region. Ang mga exhibitors, tigayon nakaangkon sa mga higayon. Kaangay na lamang sa isa ka food nga nakatigayon ukon food processing nga nakatigayon kuha sang yasining nga unang export order pending sang FDA clearance. Ang iban, nakapatuman sa mga deal sa national distributors. Mga soft good manufacturers ang nagsugod sa product collaboration sa Filipino lifestyle giant nga kultura. May 375 ka mga DTI and LGU-assisted micro-enterprise ang nahatagan sa opportunity para mag-market test ang ilang mga products sa Metro Manila kaupod ang 113 ka mga small and medium enterprises nga katapos ang Association of Negros Producers kag Negrense-owned companies. Madugay na nga nagasuporta ang probinsya sa Negros Trade Fair nga ang tema karon himbon. Based on the daily, do mas damo naman gino. Except for the first day, I was informed na mas dako ang last year because there was one major sale last year by a participant who did not participate this year from Negros Oriental. Wala sila ka-participate this year. But the following days, we had more sales compared to last year. Sa number 7, 7 ka mga sakada ang pilasod matapos ginaligar nga nagpalupok sa pusil ang gwardya sa isa ka asyenda sa Cadiz City. Pilason ang 7 ka mga sakada sa nagpalupok sang mga pusil ang Blue Guards sa asyenda Escolastica, Barangay Mabini sa Cadiz City, Negros Occidental, Martes nga adlaw. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan, hepe sang Cadiz PNP, away sa duta ang ginhalinan sang kinagamo. Base sa investigasyon sa PNP, nagatapas sang tubo ang grupo sa mga agrarian reform beneficiaries sa nag-abot sakay sa pick-up truck ang ginhire nga mga security guards sa tag-iya sa mga tubo. Ginpauntat sang Blue Guards ang mga sakala sa pagtapas sang tubo apang may nagluntad nga paglalisay. Nag-abot ang mga Blue Guards sang naggabot ang Blue Guards sang ilang mga issued service firearms kag nagpalupok sang pila ka mga warning shots sa duta apang naiguan sang mga bala sa lower part sang ilang mga lawas ang mga sakada. Gidala mga pilason sa Cadiz City Emergency Clinic samtang detained sa custodial facilities ang Cadiz PNP ang 7 ka mga security guards. Gin-turn over sa mga guards ang ilang mga issued firearms sa kapulisan. Sunod sa hepe, subong adlaw pasakaan sang kaso ng frustrated homicide paagi sa inquest proceeding patok sa 7 ka mga security guards. Sa number 6, isa ka taga Binalbagan ang nasapuan nga patay sa La Castellana. Nasapuan na lamang nga wala na sang kabuhi ang 43 anyos nga taga Binalbagan sa higad sang dalan sa Hacienda Malaga, Barangay Robles, Banwa sa La Castellana, Negros Occidental, Martes ang kagahon. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga nagainom-inom sa resto bar ang biktima nga si alias Brian kag ang giabyan nga si alias Matthew. Papaulit na sila sa sakay sa motorsiklo apang sa ila pag-abot sa Hacienda Malaga, may 3 ka mga wala pa makilalaan nga persona nga nagkastigo sa ila. Nakadalagan si Matthew kag nagpangayo sang bulig sa resto bar samtang nabilin sa lugar ang biktima. Nasapuan nga patay ang biktima kag may buno ang lawas sini. Padayon ang investigasyon sang kapulisan sa sini nga insidente. Sa number 5, bangkay sa isa ka senior citizen nasapuan sa baybayon sa Banwa sang Calatrava. Nasapuan ang isa ka mangingisda o kung nasapuan sang isa ka mangingisda ang bangkay sa isa ka tigulang nga babae samtang nagautaw-utaw sa baybay sa Barangay Luok, Banwa sang Calatrava, Negros Occidental, Martes sang aga. Ginpahibaluko sang mangingisda ang bantay dagat sang Banwa nga amo ang nag-retrieve sang bangkay kag nagdala sini sa higad sang baybay. Ginsiling ni Police Captain Jesus Alba, ang hepe ng Calatrava PNP, positibo nga ginkilala sa iyang mga himata ang biktima nga amo si Feliciana Bahibag, 60 anyos, kag residente sa barangay Cambayono sa Banwa ng Calatrava. Sunod sa hinablos ng biktima, naanod sang tubig si Bahibag sa pilas sa ilang lugar matapos magbubuang mabaskog nga ulan sa Lunes ng gabi. Ginpakamayo sa pamilya nga ipalubong na lamang ang bangkay sa biktima bangod nagakaagnas na ini. Sa number 4, isa ka grade 5 nga estudyante nga babae ang ginaligar ginhimuslan
kagin patay sa Gihulngan City. Wala na sang bayo kag underwear sa masapuan nga patay na ang grade 5 pupil sa sulod sang kampo sa sitio Pinasagan, barangay Linantuyan sa Gihulngan City, Negros Oriental, Martes nga adlaw. May madamo nga mga buno sa lawas ang napulo ka tuig nga bata nga babayi. Sa follow-up operation, nadakpan ang suspect kag kilala kay alias Will, 33 anyos, isa ka mangunguma kag residente sang amuman nga barangay. Na-recover ang kutsilyo nga gingamit sa krimen kag iban pa nga mga ebidensya. Nagagwa sa investigasyon nga nagalakat ang bata upod ang iya 71 anyos nga lola pakadto sa ginatambayan sang suki sini nga habal-habal nga amo ang nagdulong kag nagsugat sa biktima sa eskwelahan. May kalayoon nga masobra 1 kag 2 ka kilometro gikan sa ilabalay ang lalakton sa maglola. Nakibot na lamang ang lola nga wala na nagasunod ang iya apo gani iya inigin sugat apang bangkay na ini sang iya masapuan ang biktima. Sa number 3, safe ang Bacolod City Government Center. Ini ang resulta sa ginpatigay nga inspeksyon sang DRRMO sa BCGC kasunod sa mabaskog na linog sang kagabi. Ginpang isa-isa sa Disaster Risk Reduction and Management Office o DRRMO Assessment Team ang pag-inspeksyon sa Bacolod City Government Center matapos ang linog sang kagabi. Gininspeksyon man na nagkalain ng mga government buildings kag pasilidad sa syudad, agud masiguro kung may ara sa mga damages o kung peligroso sa publiko. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga safe kag pwede daliwat gamiton ng Bacolod City Government Center matapos ang inspeksyon. Suno sa alkalde, gindeklarar sang DRMO nga safe ang building para sa operasyon kag pagsulod sa mga empleyado kag publiko. Gani buwas balik na sa normal ang klase, amuman ang opisina sa talatapan sang gobyerno. May apat naman ka mga government offices nga may nakitaan nga mga minor nga mga cracks kag ini amo sa BJMP Handumanan, City Health Office, Hall of Justice kag DTI kag PhilHealth naman nga mayara nga daan sang existing nga mga cracks. Everyone, I would like to declare the Bacolod City Government Center to be safe and there's no ready for occupancy. Okay. We have not found any structural damage by inspection. Thank you. Yes, so because of this assessment and evaluation, classes will resume tomorrow. Then works government offices also will resume by tomorrow. Unless nga may mga private schools na may assessment kag evaluation sila respective wala ka waya makalabot sa amon. Sa number 2, nagkanaylain nga mga intensity ang nabatsagan sa nagkalalain nga mga banwa kang syudad sa Negros Occidental kasunod sang 6.9 magnitude nga linog sang kagabi. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, makusog ang nabatsagan nga pagtayog sa Murcia nga na-report sa Intensity 6, Intensity 5 sa Cadiz City, Hiligaran, Moises Padilla, San Carlos City, San Enrique, Sipalay, Tuboso kag Bacolod. Intensity 4 naman sa Bago City, Mamaylan City, Ilog kag Kabangkanan. 27 ka mga LGU ang nagsuspend sang face-to-face classes kag 11 naman ang nagsuspend sa trabaho lakip na diri ang Negros Occidental kag Bacolod City. Tagsa ka LGU ang nagpatuman sa mga structural integrity assessment para mapasiguro nga safe ang mga buildings antes pa man balikan sa mga trabahante. Sa provincial capital, suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, kagabi pa lang, tigayo na nga na-check ang mga buildings pero para sa peace of mind sa mga government employees, nagdesisyon siya nga iga-suspend subong nga adlaw ang trabaho kag padayonon ang pag-review sa stability sa buildings. May mga minor cracks nga nakit-an sa 4th kag 5th floor sa Cadiz District Hospital. Rason nga gin-evacuate anay ang mga pasyente pending sang clearance. Suno sa kay Mayor Salvador Escalante Jr. sa Cadiz City, nagmando man siya sa pag-check sa iban pa nga mga buildings lakip na ang mga eskwelahan. Samtang, ang team gikan sa PDRRMO kag Provincial Engineers Office ang nagpatuman sa structural integrity assessment sa mga buildings sa gobyerno probinsyal kag as of press time, nagapadayon ang inspeksyon lakip na ang pag-consolidate sang report.
Nagpalabot naman si Governor Lacson sang pakigpunong sa mga pamilya nga namatyan sa mga himata bangod sa makusog nga linog sa Cebu. Wala ginlauman ang kasubo nga kadamuon sa nagkalamatay kag halit suno sa gobernador. We pray for the victims there in Cebu. No? I didn't imagine that there will be this number of fatalities that happen in Cebu. No? So we pray for their souls and we condole with the families of the victims. No? Otherwise, tomorrow we expect work again here in the provincial government. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. As of 2 p.m. subong nga Miyerkules, nagdangat sa 69 ang nagkalamatay bangod sang 6.9 nga linog sa probinsya sang Cebu. Diri sa Negros, mabaskog man nga pagtayog ang nabatsagahan sang kagabi. Yaring report. Nagaidas lang kag may mga nagainabot pa nga mga bangkay nga nabutang sa body bags sa guwa sang Cebu Provincial Hospital sa Bugo City sa Cebu kaina. Ang Bugo anangin sentro sang 6.9 magnitude nga linog mga alas 10 ang kagabi. Ang mga dalan naglinitik sa kakusog sang pagtayog. Ang mga balay nawasak. Pati fast food chain wala makaluwas. Wala may ginpili nga halitan ang pilalang kasegundos nga linog. Sa San Remedyo sa Cebu, ang isa ka makahalawat-hawat nga hampang sa basketball nangin isa ka trahedya bangod may nagkalamatay man. As of 2 p.m. sining hapon, 69 ang kumpirmado nga patay kag masobra sa isa pa kagatos ang pilason sa Cebu. Sa Negros Occidental, mabaskog man ang linog nga nabatsagan sa kagabi. Intensity 5 sa Bacolod City. Gani kutob sa mga empleyado sa BPO companies nga yara sa ibabaw sa building, nagpanaog para likaw sa disgrasya. Sa mga balay, nabatsagan man ang linog. Daw ginayag ang aquarium pati ng mga appliances sa kakusog sang pagtayog. Sa hinigaran sang sining nga aga, nakitaan nga may damage ang likod nga parte sang Santa Maria Magdalena Parish. Ini ang simbahan nga maagyan lang sa highway kung magbiyahe pa sur sa may tabuk lang sang plaza sang Banwa. May porsyon sang likod sini nga naguba matapos ang linog. Sunod sa kay Father Gerardo Caro Jr., ang parochial vicar sang among nga simbahan, gina-assess pa sang municipal engineer ang simbahan para makitaan kung mayara pagid ini sa mga damages. And si Father Fred at the same time, inang nag-recommend man nga ipa-assess gid. Subong hindi pa man kami ka desisyon kung ipasira ni ang simbahan kay wala pa man sa official report and assessment coming from the experts. So mo pala nang amon nga mahatag nga info as of now. So hindi man close siya ang simbahan, subong Hindi niya. man niya close, so open gid gyapon. 1858 pagintukod ang among simbahan kani kinahanglan anay ma-assess kung bala may iban pagid nga mga nahalitan. Nagapabilin sa gihapon nga bukas ang among simbahan. Wala naman sa maging report nga nasamaran o kung napilasan sa probinsya sa Negros Occidental matapos ang makusog nga linog. Isa ka donation drive ang pagasuguran sa lokal nga panguluan sa Bacolod para magpadala sang bulig sa mga kauturan naton dito sa probinsya sang Cebu nga nahalitan sang linog. Kag sa Good Vibes. Subong nga hapon magasugod ng Mascara Festival 2025. Isa ka music video ang ginulis para ipakita kung ano bala ang dapat nga i-expect sa Mascara Festival 2025. Yaring report. Ready ka na ma-hangover?
hangover sa Sinadya, hangover sa Kalipay, kag hangover sa Good Vibes. Kay man, nagsugod ng Mascara Festival 2025. Sa gin-launch ng music video sa Gugma Foundation, ma-imagine mo na ang pwede matabo sa sulod sang 19 kaadlaw nga selebrasyon. Non-stop ang celebration sa Bacolod City, kag imbitado ang tanan-tanan diin man nga parte sang kalibutan. Libo-libo nga bisita ang palaabuton. Ang mga dalanon napuno sang sinaot, kinanta, kag syempre, all smiles sa City of Smiles sa espiritu sang Mascara Festival. Ginlunsar ang official music video kung saan ginpabati ang mas upbeat, kag makagalanyat sa utan nga music. Makita sa video ang mga pwede i-experience nga kalingawan, masaburan kag masimutan nga pagkaon. Makita ang mga maduagon nga mga talan-awon. Babatian ang music kag kinadlaw, kag babatsagan ang kalipay. Subong nga hapon, may pa-concert sa Bacolod City Government Center kag Bacolod City Public Plaza. Elias TV Band kag Silent Sanctuary Band sa BCGC Grounds kag Repacol sa plaza naman. Panugod pa lang inak. Handa ka na ma-hangover sini nga Mascara Festival. Happy Mascara, Bacolod City. Kag shout out anay sa aton nga live viewers subong hapon si Avon Castro Verde may hapon watching from Singapore. Si Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros. Watching from Singapore also si Ray Tuhao Tinyosan. May hapon Digicast Negros NIR. Maricon Gabawa Hayashi, good evening Sir Roming. Digicast from Japan. Gerardo Marquez, may hapon Digicast Negros Island Region. Keep safe everyone. Si RH Tata, good afternoon. NIR, hence ni Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros, Sir Roming. Si Rolina Dorliac Aligrado, watching from Calatrava, Negros Occidental, good evening. Si Jessery Garucha Hivero, may gabi ka Digicast Sir Roming, watching from Sarait. Please shout out kay Toto Dane. God bless everyone. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros, watching from Payao, Rumel Mahilong Galio, good evening Sir Roming kag Digicast Negros. Si Andre Tahonera, good afternoon Digicast Negros. Jocelyn Luquero, mayang hapon Digicast Negros. Si Jessery Herutcha Liwat, pwede ka ask kundi si Sir Nico Delfin, salamat at siguro sa City Hall na ma'am. Si Nishimuta Fedelina, thank you so much Digicast Negros, watching from Japan, Fukuoka, good job Idol Roming. Si Marcos Magiliano, shout out sa mga abyan ko sa Melbourne sa Australia. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.